4:38. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upots ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasibo. Action Reports, Afternoon Edition. Aksyon Radyo! Action Reports, Afternoon Edition. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasibo. Today is a Monday, Lunes kita mga ka-aksyon, December 5, 2022. Radyo! Naton balikan ang aton nga kasaysayan sa December 5, 1837. Amaning adlaw mga ka-aksyon kung saan gin-organize o kung gin-reorganize ang pinakaunang postal service sa Pilipinas. Pinaagi sa Royal Decree sa 1767 ang 70 anyos nga postal service ang gin-reorganize mga ka-aksyon sa 1837. A year later ang Manila ang naging pinakauna nga center sa postal service hindi lamang diri sa Pilipinas mga ka-aksyon kundi bisan sa bilog nga Asya. Upon its creation sa 1767, ang pinakauna nga post office ang gin-establishar sa syudad sang Manila. Kini mga ka-aksyon nagserbe mainly sa pagdulong sa mga government kag church documents. It was later organized under a new postal district sa Spain. Kag nagasakop na ni mga ka-aksyon sa Manila kag bilog nga Philippine Archipelago sang 1779. Ang Espanya ang nagsulod sa Universal Postal Union sang 1875 kag ini mga ka-aksyon nag-anunsyo ang Pilipinas 2 years later ang may kaupod na sa ibang pagiging mga services. Notably, the Philippines received ang pinakaunang postage stamp sa 1854 na gingamit sa tanan ng mga Spanish colonies. In 1872, ang Spain ang nag-issue man sa pinakaunang Philippine stamp. Ini nagmarka sa Correos Filipinas, especially o kung specifically mga ka-aksyon sa mga domestic use. Sa tion sang Philippine Revolution, si Philippine President Emilio Aguinaldo ang nagmando sa pagtukod sa postal system na nag-provide man sa postal services sa mga Pinoy sa among mismo nga tiempo. Ang Pilipinas eventually nag-upod man sa Universal Postal Union bilang isa ka sovereign entity sa January 1, 1922. Kabalo bala ka mga ka-aksyon ng Manila Central Post Office Building ang gindisenyo sa Pinoy nga arkitekto nga si Juan Arellano. Hindi man nagserbe bilang Center of the Philippine Postal Services kag ang headquarters ng former Bureau of Post. Ini natapos mga ka-aksyon sa pinaagi sa neoclassical style sa 1926 apang ini naguba sa World War II kag ginliwat ginkayo sa 1946. With the overhaul of the Philippine bureaucracy in 1987, ang Bureau of Post ang ginpangalanan nga Postal Service Office o kung PSO sa idalom sang Executive Order number 125 na gin-issue mismo ni President Corazon Aquino sang April 13, 1987. It was also ordered nga ipaidalom ang PSO sa Department of Transportation and Communication. Action
Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Mayong hapon na kung inyo alagad sa kahanginan, Aksyon John Diaz, mga ka-aksyon. Oy, 20 days na lang antes pa man ang adlaw sang Pasko. Kag 27 days antes ang 2023. Months na naman, panahon ng pagdiriwang. Parol ay ilabas at isabit ng mga media. Aksyon John Diaz. Balita na patas. Dili kita sa aton mga pangulong dinalahan. Kagkaroon sa atong Pangulong Dinala. Naano ba na mga balita nga dapat ninyo bantayan diri man sa aton nga pagpangalaga diri sa aton palatuntunan, Action Reports Afternoon Edition. Sa ato naman nga headline number 1, along sa totalan nga mga ka-aksyon kay uso naman ang kinawatay. Wala pa man tiempos muertos do naglabay naman kita. Pero basta ganing Desyembre kag Yuletide season, according kani sa aton nga mga kapulisan, nagadata man ang kaso sa mga kinawatay bisan diin ka man nga lugar. Dito sa sulad sang Escalante ho, isa ka puloy-an ang ginsulod sa duha ka mga kawatan. Ginpangko ang pinaka mga mahalalon nga mga pagkabutang, mga gamit sa construction, mga gadgets mga ka-aksyon. May lang kinabugtawan nining tagbalay, naging kilala kay Cristina Manunag, 27 years old. Ning incident din nagluntad sa sitio Cugon 3, Barangay Alimango, sa sulad sang Escalante. Ang duha ka mga suspect mga ka-aksyon, mga soltero pa ni ho. Ay, nagpinangawat sila ilay, lagkong lawas sila nagtrabaho ni para tani magkapangita sa ina palangitan-an. Di subong lubid sa sulod sang presuhan kay man mga tamaran. Sa ito naman nga headline number 2. Kawatan man mga ka-aksyon, no? May nadakpan man sa area ini. O rather, ini drug personality. Nadakpan mga ka-aksyon dito sa may banwas sang hinubaan. Kaya naberoan naman na report naton na 1.4 million pesos worth sang illegal nga droga, marijuana. Ini mga ka-aksyon, subong gina-considered pa ni illegal. Kaya diri sa Pilipinas, medical marijuana was not yet implemented as or rather treated as a legal type of drugs. Sa ibang nga pungsod, pwede. Sa Pilipinas, dari ka magtanom sa marijuana, laban-laban, durugista ka gidya. Because as what I have mentioned, marijuana is not yet legalized in the Philippines. In other countries like Thailand, iban mga ka-aksyon, asos do ka simple na matyaga, bulant na sigarilyo nga tag 5 kapisos ang stick. Dito ya ginabaligya na bisan sidewalk mga ka-aksyon. Pero diriya sa ton, it's not yet allowed. Kamo na nga makaksun dito sa inubaan, isa ka plantasyon no? Sang marijuana ang ginsalakay sa mga kapulisan. Nadakpan nila mga kaksun, ining si Bryden Deserto, 30 anyos, soltero. Residente sa Purok 5, Barangay 2, Banwa sa inubaan. Matapos ini makuhaan sa pilag ka mga laya nga dahon sa marijuana, plus ang ginakarikisa, ginusisang iya diribalay, ay may plantasyon gini sa iya sang marijuana, iban mga sulusidling pa. Kita ka nang ginabutang sa mga plastic na mga kaakson lang ginatamnan. Uy, digto yan na recover ining mga puno sang marijuana. Ang akon mo mga 300 subenta tanan ka mga puno ang na-recover sa hinubaan PNP. Dako congratulations gid sa kapulisan. Kay ko napabayaan ni Bautamo naman tani ang nagkarabuang nga mga estudyante ko nanuman nga mga sai sa mga Pinoy. Sa iban pa nga mga balita mga kaakson, sa Manuasang Kabayan, report kay na may shooting incident nga nagluntad kapon digto ho sa area ini sang barangay Poblacion. Kaya ang inisal nga report do ginulumpangan kuno ining kasuspek ang iyang armas nga caliber 3 o 38 revolver. Ulumpangan mo imuyag kag tulo taya ya. Kaya po dalin sila sa limnan. Pag taya ya naglupok. Yan ba din ni sila sumado imposible man nga may kagabalong nga nagalupok ni. Kaya mo na ang basang kapulisan sa karon na ongoing ila investigasyon na good may baluan gid. Panunugid ining nagluntad nga krimen. Kung bala aksidente na tanan o kung tuyo gid bala ka suspect
nga tirohon ining biktima. Kete ko ng suspect ang pamatian suno sa iya. Gintrutaya iya man lang kay Duampangan yung tanong iyang armas. Pagtaya iya sa agtang ay gulpe lang kuno napitik lumupok. Te karon kay napatay to. Mabalik mo butang kabuhi si to. Kay hampang lang ring gusto mo. Do hindi kay magpating o hampang lang ng katabo Pero tila tonta ni kay kung may mga saksi nga makapamatuod nga wala gid man foul play o kung wala man bala komosyon nga nagluntad antes ang krimen but silingon timambal kang ulo aksidente lang grabe labi na ining duha hubog pero kung may makamatuod nga ini may malain ginatabo ka may malain nga natuyo ti but hindi gini husto may ara kay gid imo sang plano gali batok sa kabuhi sining persona sa iban pa nga mga headline mga kaakson check naman karon ang Department of Trade and Industry manunod ding advisory nila mga kaakson kay pila na lang kadlaw Pasko na ang iban nga nakabaton sa 13th month o kung makabaton sang sweldo gamat-amat na gid man ini preparar mga kaakson kag nagapamalaklo na kay para bla hindi ka bla magpanik no sa paglapit ng Pasko hindi ka drama ipit sa Christmas rush yung ginatubag iban to temprano pa naga-preparar na nalabot sila mga kaakson may harapan mga Christmas party may mga food to share alamutan imo kontribusyon hindi kinamalikawan nga nagapamakal ka sa mas temprano di ba mas maayo ni kon maibaluan naton ano ni implemented gyapon ng price freeze diri sa aton sa Negros o kon base mga kaakson nagahulag na gid man ang presyo sa mga balaklon. Balik taban gikan Bacolod City Government Center mga ambulant vendor ho kinapangabay nga magsunod sa ordinansa nga nagaregulate sa ilang hanay. Damo gini man diri makita naton gyud na gusto lang mga kaagson di ba? Pero basta gani amo sining tiyempo nga naga-recover ekonomiya usually gaside agid nga sa mga negosyante ang mga layikon as much as possible flexible imuon tagid nga flexible basta hindi lang makatapak sa tawahanon nga kinamatarong o kung hindi lang abi delikado mga kaakson sa seguridad sa aton nga pungsod sa isa ka locality kailang naambal sang iban labi na kon lapit mag-eleksyon na laban-laban di sa disgrasya sa aton nga balita national oy ambal ni Anay Presidente Arroyo President Marcos PBBM ikaw ang may salabton kung magpornada ining gitawag nga Maharlika Investment Fund diskusyonan tanibla dugay-dugay. Susun John Diaz, balita na patas. Mayong hapon, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome na welcome diri sa ating pagpangalaga. Dining action reports afternoon edition. Lunes kita nga presentation, December 5, 2022. So mga hapon liwat na makita madulong sa inyo sa pinakamabago madalag ko ang mabalita ang natipon sa ato naman mga action unit reporters. Ato action correspondents. Handang-handa na nga magdulong sa inyo sa mga bulo balita. Sa kinaanda na ko naman ang inyo alagad sa kahanginan. Aksyon John Diaz. Tubtob kita lasais ang takna subong nga gabi. Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Ay mga maminsay, bala ka mong ulay nyo ipadadalang sa ito naman yung text hotline 0963-757-0874 o kung hindi gani sa ito naman yung live streaming ato ni napagabasahon nyo kayo dugay ari na maminsay nilaw lagi niya na lingkang no padalagi sa mensahe ato ni napagabasahon mga kaakson nyo kayo dugay inyo nga panamyaw mga paakson greetings no may mga birthday celebrant ibutang ato ni naatagan sa igturupangon nyo kayo dugay sa ito naman nga pagpangalagad mga kaakson. Sige. Standby ka mo sa mga bulo balita. Action Radio Philippine Standard Time, das 4:52 na. Sa aton nga pagbalik, ito natin mga kaakson ang pinakaling sitwasyon sa palibot sa sulad sang Bacolod dakat sa panahon kag presyo sang gatong. Kaya dumiara naman kuno price rollback. Nobo o paglubo sa presyo sang gatong. Check nato na talan sa pagbalik sang Action Reports Afternoon Edition. Standby! Gintong dagat ang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya ako magulang. Ay, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permit siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Mo lang. Gawalam sa kano sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Hmm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian niyo kung nadala kami o kunwari sang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagid ko kay base ko nadala nagid kami nga may pamangkot pagi daw. Oo. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado na kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos kami. Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? Kung sana, ano nang nahuya ako magulang. Ay, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung
mag-test kay may time limit. Tapos, ang connection pa dan for may sakon kag hindi ko masyado makita. Kay isa blurred man ang cellphone niya. Mga ginagamit ko siya, wala sa anak ko baan ko for may kasi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... One, Ikaw ginang valedictorian. message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the Aksyon John Diaz, balita na patas. Action Reports, Afternoon Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5 na sang hapon. Babalik na rin sa Action Report Afternoon Edition. Good afternoon dira kay Mama Ana Sinoro, kay Sir Jose Moncaltorilla, mayang hapon. Happy 7th birthday. Pito na katuig. Sa kay Tuto, kuno ni Mama Ana, ho? Kag kay Amber naman niya, 4 years old. Mga hinablos ini ni Mama Ana Sinoro, no? Happy birthday kay Sir Ronald Langote. Good evening, Idol. Action John, greetings lang ko. Pamilya ko nung dira niya sa sitio na ila, Barangay Araal. O itong mga Araal dira, mga pamilya, Belbar bala. No, mayang hapon dira sa inyo man, no? Dira kay sa pamilya ni Sir Ronald Langote. Naga-monitor sila kuno ilabi na kay Tioya Puldo. Naga-monitor gid. Si Sir Ronald Langote, ara ya subong sa may Laguna. Sige mga ka-aksyon, this time kamustahon tara ang paglibot-libot sa aton nga patrol. Kamusta na yung lakat sang trapiko, lakat sang panahon? Anong presyo sumong? Kamusta? Na karon sa kagahon, dumirol ba kuno sobra piso? Check tabing aton nga patrol 2 kita, no? Navarra Patrol with Action Zil Minado. Action Reports, Afternoon Edition. Action Zil, mayang hapon. Zil? Oh, na dolor si Zil. Action Reports, Afternoon Edition. Zil, mayang hapon. Action John, good afternoon. Good afternoon. Do hindi mayo aton nga solo daw. Diretso, Oh, why naman? Action John, Wara na. Action Zil plus Tarbeg, dulay mo signal ako. gani. Kaya gagalaw mo. Akong gagalong gadulang signal. Ano gura? Sige be, lapit-lapit be mga mouthpiece. Para na. Ara na. Sige be. O, ari ko rin subong sa may protestan Action John. Prutasan sa may... sa may downtown area, Action John. Sa sidewalk, diri nga mga fruit. Kaya daw subong. Pero daw sila, diri nga tag man, ang wala man sang pagsaka. No, pero kagapon din naman ko to ni Daddy Nani, wala sa may Action Zil. Wait lang gida. Plus tara nay. Ara ka subong sa diin ganing area? Ari sa may downtown area, gid Action John. Sa dalan, ano na daman? Luzuriaga. Okay. So, dira sa dalan Luzuriaga, may mga prutasan, dira nga naka-hilera, no? Amo na da silang dugay na nga nagabaligya sa sidewalk, di ba? Correct, Action John. Oo. Sila sa base, Sige. Kati subong nga hapon Action John. Madri, ang mga naka-plastar, ari pa man sila gyapon, no? Kahit until alas 5 na diri sila nga naga-plastar ini ang mga prutas. Kasi makitaan ta diri na may mga pungkan sila
lang nga baligya, grapes sini nga seedless, kag may araman nga damo dito sini, ng mga ket-ket action dyan, mansanas, lemon. Ari si Manang, aton dari Isrianang. Good afternoon. Ano gani pangalan ta na? Joy po. Joy. Si Ma'am Joy, action dyan. Yan na ang presyo sa bang sang prutas, may arapan taan. Oo, may ara. Depende kung karga ba, kung saan umabot. Ano siya ga-fluctuate ang prices eh. Okay, diin ka po kakuha pa sa inyo ang prutas na. May ari di tatlo ka storage. So, kung diin ka mas makasave ka good quality, dira ka nigakuha. Wala din ga-fix kung diin. Ang lemon, sa bang na pilang binilog sa mga. Binilog? Dito sa bilog sila? 20. 20 action plus. Pero, oo, kagati ini ang apple na. 10. Oo, may 10. Depende na siya, ma'am, sa sizes. Malaki siya na ano siya yung size. Ano na siyang 163. 163. Amo na hindi na siya yung small, medium, large. Ang sizes na daw. Hindi. Action Zil. Action Zil. Action dyan. Para ma-idea ton nga mga ka-action, ano ginanami ni ma'am nga 163? Amo na sa Action Zil ang unod sa isa ka box. Like sa example, sa isa ka box 163 ka apple, amo nang size sa gagmay. Miyara man nga tag 100 lang, miyara man nga tag 50 lang kabilog, amo na sang ginanami niya nga 163 100 plus. So meaning kung gulo gagmay, pilang presyo Action Zil kang binilog ya? Action, ma'am, ay ni ang 163 nga ginamin mo, kabi pieces na siya. Isa ka box. Isa ka box. Oo, amo na siya. Sa isa ka box, 163, no? Ti amo ni tag pulo. Ang nga ila, sini nga baligya action dyan. Ang iban, sini nga boxes pag yun, ma'am, ang doduludag ko, pila kabilog siya sa isa ka box. May ana, 32, 88, ida mo, isa sizes, sira man gabari ang sizes niya. Sizes, yes, gabari. Oo. Kagati subong ang peras, ma'am, pila man ang 3 for 100, ma'am. 3 for 100 na? Amang ligan action dyan. Kung ano na taas sa akin man, ligan may ara taga 30 sini. Subong na nagtupano siya 35, 3 for 100. Kaya ni action dyan kagapon sa pagpamangkot namon dito sa may Libertad. 72 kabilog ang sa Apple ni action dyan, bala? Oh, ang 72. Kabilog. Oo, ara na sa 1.8 ang presyo. So, hindi mo siya mabaligya. 1.8 is kinarton. Action Zil, para basi ma-confuse aton nga mga ka-action, Apple 1.8 gid. Ang kinarton guro sina ang 78 piece nga karton sang mansanas is 1.8 ang price do mo sina. Oo, 72 pieces, isa ka karton, 1.8 ang price. Okay, pero anyway, hindi magina kalabanan magbakal nga kinarton, no. Sa binilog na lang kita. So ang dagko nga mansanas is ga-range pilang presyo. Ang dagko sa mga mansanas. May man tag 40, may man tag for 100. Wow, mahal ng mansanas dagko 40 na? Nagdakot, mahal sa action dyan. Kay so far, nagliligad. 25 lang na action dyan. Oo, 25, tag 3.50, doon mo na eh. Tapos depende, mako na sa brand action dyan. Pero subukan mo na ganyan bako action dyan. Ito mag 72 siya, kag 1.8 ang presyo. Hindi na siya mabaligya, 25. Hindi na gid, per day ka. Per day ka gid na eh. 40 na, expect na pag ni ma'am nga maglapit na lang gid Pasko, mahal pa gid ang presyo sa buta. Sure ma'am, depende na sa storage prices. So, kaya mo kami gabari mo. Amo man Japon 100 Japon ang isa ka net sini action dyan. Nagmahal na kay isang una Action Zil. Last year, I think it's only around 80 pesos to 85 eh. Amo gid, no? Tanan nga nagamahal gid. Ano pa gid? Ubas, may mga ubas man da sila. Ari ni kay manang seedless. Pilang seedless subong na? 60 ma'am. Sila ma'am? 260 ang per kilo niya. 260 na. Ari ang damo ang with seed 140 per kilo. Ay, ang with seeds, 140. Ang seedless, 260. Ang with seeds na nga ginanamin mo, amo na Action Zil, ang bilog nga black. Ang seedless, so ang action dyan, ang dagko, gini siya, Amo nang may liso. May liso. Okay. Tag 140. Tapos ang with seeds, ay ang seedless action dyan, 260. Ang with seed, 140. No, amo na siya subong ang kay nagligan action dyan, no mga binulan sini 120 ni ang with seed mo, no subong si nagataas-taas gid man kay 260 na subong ang seedless ni action dyan. So, actually, kung in terms of ubas, kung na mo silang presyo, do wala gali sa masyado naghulag. Ang naghulag ng iguro gabing pagsaka sa presyo sa mansanas, ang orange nila or ang ponkan Action Zil pila. Ang
kan, ma'am, pila subang. 10 ng Japon action dyan. Oo, dagko na siya ganyan sa intel sa action dyan. At least nagbahar-bahar ang presyo sang ponkan, no? Tagpulo na lang sa una, tag 20 na eh. Oo, depende, guro. Mamatag pa, ano na siya, ma'am? Brand? China siya, lain siya nga brand. Lain siya na China na siya. Okay. Oo, ini action dyan ang tag 10. Nang makitaan rin natin is sa China, ini siya galing nga brand niya siya dyan. Oo. Ang tag 20 ni Amone ko ang Australian na brand. Mahal, barato, ginman gilik kung taga China, no? Mahalang mga ang mga taga-Australian. Mahal gilik mga Australian. Tagpilang Australiano mo, ah? Kaya pasahanan sa bulsa kahit tagpulo lang. Sa bagay, ang imo gidyan ni mga Pinoy gidyan mo mong, no? Dula niya. Anyway, kaya mo na gabi ang pagtimbuok sa presyo sang mga prutas sa makon mo. Ang apple, ang lagko, subong taglapit na 50. Sa una pila, 3 no? 25, 25. Action Zil, ano pag mga prutas ang iban? Action Zil naman ko, sinampay wala din siya sang pomelo, ni balang at China man. Bilang si ma'am, 20. Kada kilo. O pomelo, ni balang action dyan. Oo. Kaya mo malang na ang ilagay, kinabisplay halos kalabanan nga pupas. So, ang pelo, 120 ang kilo, pero hindi na siya Davao, China, niya nga brand, Japon, action dyan. Ati do pero pareho lamang gali no. Ano pareho ang Davao kagang China nga presyo? Pareho sila, guro, China, Do pareho ang Davao kagang China. O do ga konektado gidaw. Anyway, kitag 120 kisang Sabado bala nag kami Davao nga pomelo. Kaya ba ko do ga pangita ko ano na mo nang kabugaw. Nagamba ko sa upod ko nga sa eskwelahan naman kung itay ko na may kabugaw be nagdala sa eskwelahan 120 gid man lang per kilo sang Davao. So ang China kagang Davao nga kabugaw pareho lang gali 120. Sige, friends ka mo China, sang Davao. Hosto. May ni, sa unang China, Sino? Anay, President Duterte. Ikaw na yan naglawag, ha? So, basic amo na iladara nga mga ginabaligya. May lemon, may peach, may pears, may apple, may ponkan, may kat-kat. Ano pag action Zil? Lemon, piras, action dyan. Oo. No, amo ni kat-kat, apple. Amo naman action dyan, sa piyak, amo man gyapon ang ilabaligya kag same price man. Kaya kung wala kumod, kaya ang soft drinks ko na sa una nga tag 20, na nag-35, na diri sa may downtown area. Katuan ta na dason nga adlaw kay balikan ta na sila action Zil kung ano naman ang parte sa soft drinks ya. Kaya pupunta natin sa soft drinks na kakawin sa sinapay ng bakal soft drinks. Sabi mamang 20 nga soft drinks, subong 35 na. Amo ginasang tubot silingon, di ka mag soft drinks. Rice water sa may dispenser, tag piso na. Dulo ano ka lang, tigsim ka lang. Share na yung mag-inom soft drinks. Ay, naglain pa. sige. Kagati super action dyan, no? Ang lakat o brisang trapiko sa dalan Luzuriaga is slow to moderate na subong hapon action dyan. Kaya tayo madamo na ang nagabiyahe man ng mga jeep dari Rota Alihis, home site, dari Kagaman, Silingan, man action dyan. Kagati subong hapon tayo maobserbaran ta ang pagdamo, sila masamat damo na sa mga kauturan sa dari sa may downtown area going na sa Maya Central Market at subong hapon action dyan. Action dyan, namuin na ang latest update ng mahatag isang patrol sa siyad sa Bacolod. Din sa action is Zing Minarro. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action, Radio. Action Reports, Afternoon Edition. Salamat gid sa report ni Action Zil Minabdo sa patrol. Live dala sa may downtown area. Nag-check mga ka-action sa pinakauli nga presyo sa mga prutas. Ang problema sa prutas, kaya muning ang isa ka sa isang pagkaon o kung goods mga ka-action, hindi mo gid madugayan lang nga ma-store na maka-stock ka abi kay gusto mo ga-amar ka nga maka-save ka. Kaya base sa uli, magsaka ang presyo. Hindi. Kaya madunot ni saya, no? Sige. Magbalik pa kita mga ka-action. Pagkatapos gid lamang sini. Tanduay Light. Gaan ng may kasama. Joy Dishwashing Liquid. Now
Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon tugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay sa Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon.
Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibe. Anay kay Sir Doy Artur. Ay hapon man kay Sir Jaime Ombre. Shout out na kuno sa pamilya Anombre gali. Shout out dira sa pamilya Nombre sa Biniquil. Di magsala sa kabangkalan inimong, no? Si Ray Flores Baryoga, good afternoon. Ma'am Ana Sinoro, maayong hapon man. Take care always. Sa tanan nga mga reporters kuno. Si Ma'am Jonilyn Juanites, aragid monitoring mano sa pagpangalagad naton. Christian Cabras, Akson John Tamyaw kay nanay. Kay nanay Aditay kuno kay Mama Maricel. Naga-monitor gid sa may punta Talaban sa sunod sang Himamaylan. Good afternoon sa inyo nga tanan. Sige, this time mga ka-aksyon, i-check tabi ang report naman gikan sa Bacolod City Government Center. Mga ambulant vendor ho ginapangabay nga magsunod sa ordinansa nga nag-regulate sa ila mismo nga mga hanay. Ang detalye sa isang balita po kita kay Action Dale Salazar gikan sa Bacolod City Government Center. Radyo City Hall Report. Action Dale sa report, please come in. Action dyan, may pila pa ka mga ambulance vendors dito sa mga syudad sa Bacolod ang hindi pagid aware sining ordinansa nga recently lang ang ginaprobahan sang City Council nga iplastar sang gusto ining mga food cart no sa may syudad sa Bacolod, may isyuhan sang health card, social permit ag mabutangan sang sticker ang ila sini nga mga balaligyan action dyan. So kagabi sa sideline sang Lysol ceremony sa Bacolod Public Plaza, ginkuhan din natin sa reaksyon si Bacolod Mayor Albi Benitez nga according siya dapat i-comply gid sa mga ambulant vendors diri sa may syudad ang damlag lang ginaprobahan sang City Council nga ordinansa sa third kag final reading. Ginpahayag din ni Mayor Benitez nga may naman sang guidelines nga gin-set ang City Council para husto ang pagpatuman sining ordinansa nga tigid pangunahan ni Bacolod City Councilor Sandra Flor bilang chairman sang Committee on Market. Kung madumduman under sa provision sining approved ordinance may tanan sang 8 so far ka mga locations nga gina-allow ang mga ambulance vendors nga ma-plaster action dyan since recently nag-start na ang listahan o pagparehistro sining mga ambulance vendors sa may syudad sang Bacolod. Sa bayan sa downtown area, kung basehan nato ng ordinansa, may pipila pagidman ka mga locations dira ang gin-allow no sang syudad under sang ordinansa nga pwede sa gihapon makabaligya ang ambulance vendors kaya yung pinaka-purpose ni as explained by the mayor nga mo na maproteksyonan na ang aton sining publiko ang mga estudyante kag mas mahapos nga matrace in kaso nga meron sang mga reklamo batok sa mga ginabaligya sining mga ambulance vendor. Action Dale, before sina, ano ning mga areas ang allowed sila makabiliga? Ano ning 8 ka mga lugar? Yes, like dito sa area sa University of St. Lasal, humalin action dyan sa may Gallardo Street, sa corner Lasal Avenue, tubtob USLS, ay isa na sa mga locations. Ikadua, dito sa may North Capitol Road, dito sa may kilid do sa Provincial Capitol, tubtob din sa may corner sa Aguinaldo Street. Ginalaw man ang pagbaligya sa may Dalan Gatuslao, sa may Jollibee Lozuriaga, tubtob corner Ballesteros, and then sa may Dalan Gonzaga sa downtown, dito sa may Amar Plaza, kag sa Chinquis nga area. Another area is Luzuriaga Street sa may PNB, kag Greenwich, action dyan. Kag actually, gina-push man diri ang another location sa may sulod, sa Bacolod City Public Plaza, kag ang Dalan Bonifacio. Ang Dalan Bonifacio mo na siya ang gamay nga dalan, sa may Central Market, action dyan. Nasadto mo na siyang gin-push nga obrahan sang night market dira sa may downtown area kag mo na siya no included siya sa listahan nga maplastara ining mga ambulance vendors action dyan. So far mo na siya no ang 8 ka mga location. 8 pa lang gid ka mga location. Kay how about the action date ang sa atubang sa mga university, sa mga schools? So far action dyan, wala na siya na-include, no? Kaya ang ginauna diri sa syudad, muling mga major roads, kumbaga, like dira sa area sang downtown area action dyan, no? Actually, sa ulihiti, basi kung may mga complaint din man, pwede man lang niya maamyandahan ang ordinansa kag ibutang bilang additional
nga mga location sining dapit sa mga university, sa mga bulatuan, mga kolehiyo, or sagwa sa mga eskwelahan dyan. Pero so far, kaya mo na siya ang na-state mismo officially sa records ng SP, no? Kaya na-publish na ini siya sa local daily dito sa may syudad sang Bacolod. Kaya mo na siya ang nami action dyan, no? Kaya mayara, plus ang prastara ng aton sa mga ambulance vendors like anong matabo, no? Isurabi ka, Bacolod Public Plaza, kung mismo mayara sa mga nagaraya, mga food cart, mga fishball, siomay, ano dira ang ginaplastar. Nga mayara ito sang sticker alin sa LGU nga meaning nag-comply sa tanan nga mga requirements para tugutan nga magbaligya diri sa may Bacolod City. Ang requirements ni Action Deal, part na di ang business permit and other nga mga permits related sa pagpatukod sa negosyo. Yes, action dyan. Recently, ang gitpalihan ni Councilor Celia Flor, dapat i-priority din yung mga Bacolod nun. So, isa to sa mga gina-require sa mga ambulance vendors sa muling registration. Halin sa COMELEC, Bacolod action dyan, kagti mo na makomply sila sa mga sanitary permit para ma-issuean sila sang health card action dyan sa Bacolod City Health Office para masiguro nga ang ila sini nga ginabaligya bala naga-comply man kung health and sanitation ang paghahambalan niya. Ang itong report naton recently ang nag-viral bala ng ginaulod nga video nga fried chicken rather nga mabudlay nga matrack or matrace kung sino man nagbaligya action dyan kay ti kadamo sa mga nagabaligya sang fried chicken hindi mahibaluan kung diin gid ang location action dyan since ambulance vendors gani no nag-transfer from one place to another place sa mga siyang kabulayan. Rason nga ti ginaduso ni Mayor Abby Benitez nga ma-regulate kining mga kagagmay nga mga negosyante pagiman sila sining food cart action dyan para tising kaso nga may mga reklamo ang mga concerned citizen ang publiko mayara sang record ang syudad mayara sang listahan kagapos sila matrack o kung matrace para makakandak dire abi sang investigation action dyan. So, ang matabo sinagali Action Deal, bisan finger foods ang ginabaligya mo, mga fishball ina, kinahanglan mo gid magkuha business permit bisan cart ka nga gulugagmay. Yes, action dyan. Naman okay. Subong nag-start na ang listahan ay, no? Kasi ang mga nag-monitor nila ang mga ambulance vendors, pwede sila makakip in touch sa office ni Councilor Celia Flor. Kasi mo na siya ang nagbalay, no? Or ang main proponent sining ordinansa na nag-regulate sa mga ambulance vendors action dyan. Ang ginaulat rin natin is ang full implementation sang sining ordinansa after isang registration. Pila-pila ka mga ambulance vendors ang nagpalista basta ni mga ambulance vendors action dyan nga ti-indisplay blay interesado especially kung kay limited mo mayara sang specific na time na pwede sila makabaligya like for example sa may sulod sa Bacolod Public Plaza mayara gid lamang sang time alas 8 sang aga tubtob na 6 sang gabi mga bakit ambulance vendors usually kada hapon sila nagaplastarya especially kung mga buhi sa mga estudyante kung diin pinaulo mga pumuluyo dila sa may downtown mga 3 p.m. onwards action dyan amo na ginbutangan din isang oras or ginregulate man ang inasining pagbaligya like hasta alas 8 sang gabi. Kaya amo ni siya kung paano naman ang implementation kay base wala meron naman sa mga reaction gikan mismo sanay sa mga ambulance vendors. Ito kay kahapon nagpulong pamangkot kita sa pila ka mga ambulance vendors. Ito so far wala pa man sila naka-register action dyan. Kaya meron man sang mga reservations kundaga regarding sa ginaprobahan nga ordinansa sang city council action dyan. Gani kami mga reservation kinaiba na Action Deal. Pero anyway, iniguro before man ginapurbahan may public hearing ni base na pamatian ang guro ka SP or sa mga committee driving authors ng ordinance kung ano ang negative nga insights sang iban nga mga ambulant vendors kay makon mo they will be spending for business permits for iban kay bagid nga mga requirements and limited ang number of time probably nga makabaligya ang location do mo sinabala. Pero sige lang Action Deal. Thank you Ged. Yes, action dyan. Pamantay na ito ang pahayag diri kag pagpangabay ni Mayor Abby Benitez sa pag-comply sining ordinance na ginaprubahan sa City Council. Masunod kita sa ordinance nga ginpasar ni Councilor Celia Flor and ang City Council. So ang tanan nga mga vendors, ambulant vendors, no, may guidelines na ang City Council kung din kita kabaligya. Ang suggestion ko sa ila tanan, maparegister sila kay sugod naman kita registration sa tanan nga mga ambulant vendors ng mga mga food carts nga gabaligya sa mga dalan, no? For their guidance and ang aton nga mga
mabalaan nila ang palisita for street vendors. Ang parehas na din mayor sa may sidewalk dira sa downtown. Bahalin mo. Ang sidewalk, I'm not sure kung ano ang dala sa atong na city ordinance. No? So, tanan nga mga nabutang to sa city ordinance, amo na ang area kung dito makabaligya. Action dyan, nabatian si Bacolod Mayor Albi Benitez. Ang balita gikan sa Bacolod City Hall, ginadalong sa inyo sa Santon Plaza Gold, mga ka-action na ako siya mabulig para sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo, Action Day sa Salazar. Una, sa balita una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Action Radio City Hall Report. Salamat kayo sa report ni Action Dale Salazar gikan Bacolod City Government Center. This is one big development para naman sa mga negosyante, labi na sa mga small time nga mga entrepreneurship o kung entrepreneurs diri sa mga Bacolod City. Kaya makon mo, you will be regulated na gid. Subong nga mga tinion under this administration of Mayor Albi Benitez. Siguro, probably, ang purpose is for regulation, but maybe there will really be reservations or negative feedback about sa sini mismo mga kaakson, no? Pero sige, i-check ta lang na ang update sa regarding sa mo sini nga ordinance, no? Action Radio Philippine Standard Time, 5:28 na. Magabalik pa sa reports after the edition pagkatapos gilamang sini. Tanduay Ram 5 years. Tibay ng loob. Hoy Pang, to palala na nasang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Kasi TB na. Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops, di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalapta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. So good subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tiyon na aton binang-pinagon kung paano naton halungan ang aton mga baga
kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa among tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TV aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2-3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Rod Snab, nasuli-suli abi no. Horban sa shout out kuno sa Horban family sa Bago City. Monitor lang sila siniginamang hapon. Sir Ma'am Rina Andujar, good afternoon. Si Dato Lemuel Agaw Pepe ito nakatira sa Davao City. Ma'am Homa Lumina, good afternoon. Sir Melili Uligo, good afternoon Gid. Thank you for monitoring. Sir Joseph Rizaga, good afternoon dra mga kaaksyon kuno. Ma'am Jocelyn Balahadya, good afternoon man. Patamyaw ya lang si Helen Kunlo kag si Helen Dolorfino. Watching sila kuno subong sa may Tanza, Cavite. Action Radio Philippine Standard Time dos 5:35 na mga kaaksyon. Diri sa aton nga pangalagad sa Action Reports Afternoon Edition. Mga kaaksyon, dito naman sa may sulad sang Escalante, namuno ko na kaina, may isa mga kaaksyon ka kaso sang pagpangawat nga nagluntad. Makon mo, kaagahon lang yan, nagapang taklas na yung mga kawatan, mga kaaksyon. And sa may sulad naman sang Victorias, may isa ka carnapping incident, naman na gina abisuan nato mga kaaksyon. At tumatag para mati, ang publiko nga dapat siguraduhon gid nga nabantayan, nagkakandadong inyong masalakyan. For instance, diri sa area sa Gonzaga Street, sakop sa Barangay 1, sa sulad sang Victorias mga kaaksyon, kay ina mga pasado launang takna sang kagahon. Isa diri ho ka motorsiklo, isa ka unit sang Honda XRM nga naduag sang yellow kag may puti, nga nagapark lamang sa Guasang Purian sang tag-iya nga ginkilala kay Jennifer Dio, 28 years old, sang Barangay 1 sa Victoria City. Ini mga kaaksyon ang nadula. Nag-responde ang mga kapolisan, nag-verify nga report tubtub ila mismo na intercept o nadakpan ang duha mga kaaksyon kay mga sospetsado nga sakay sa isa ka getaway vehicle, single nga motorsiklo nga Honda Click nga color blue. Dito mga kaaksyon, isa ka suspect ang na-identify kay Jomari Esperida Jr. sang barangay kung sang Siding 2, barangay 14 sa sulad sa Victorias.
kag ining isa pa ka suspect mga kaakson no nga si Jomari Esperida Jr. kag rather si Giancarlo Laura 19 anyos sang Hacienda Rufildan Barangay 14 sa may syudad naman sang Victorias. Hindi sila mga kaakson ang ginaligar kay ti sila ang nakitaan sila posisyon kag kontrol nga nagamaneho sining Honda XRM nga riduag sang yellow kag puti nga ini mga kaakson ang suspect nga ginkilala kay Laura nadakpan ini sa mga kapulisan galing kay isa ka suspect nga si Esperida Jr. matapos may moblama to kiban nga pulis gali ang nagresponde gila ini nga nagtalas nga kapalagyo ini mga kaakson sa mga otoridad. Pero ang motorsiklo na-recover sang mga kapulisan. Kasunod man sang Escalante, sa mga kaso sang pagpangawat to nga nagluntad mga alas 4:50 sang kagahon kapon sa area sang sitio Kugon 3, Barangay Alimango sa may syudad sang Escalante kung sariin ining nga biktima tagiya kapulian ang ginkilala kay Cristina Manunag 27 anyos ini siya kag ang mga suspect diri nga nadakpan amo ni Sanday Jobert Calabroso 26 anyos isang barangay Balintawak taga Escalante man kag ni si Paulo Caldito 20 anyos pareho ni mga soltero mga kaakson ginsulod nilang balay kay duging kuot lang nilang kandado amo tong gingguba nila mga kaakson pag abri kapertahan dikto silang diretso sa isa ka kwarto mga kaakson kung sariin na nakabutang ang isa ka unit sang Samsung nga cellphone G1 battery kag charger kag ari ini sang tatlo ka mga spare cut disc nga nakuha to nila sulod sining balay iban pagid nga mga gamit mga kaakson. Amo to nakitaan pa ni actually katag iya kabalay nga si Manunag nga dumay landong bala sa isa ka lalaki nga nagapanulod sa mga gamit sa sako. Di nagkapangayon ni sa sambulig sa tupad balay nagkaresponde man ang mga kapulisan o rather ang mga tanod. Ang tanod nakadakop sining duha ka mga suspect kag ini sila gin-turn over sa mga kapulisan. Karon ining si Calabroso si Caldito aradray no sa sulod sang selda sang Escalante Police Station. Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Action Radio Philippine Standard Time na 5:39 na. Mga kababainan, kalalakinan kag katunga-tungaan sa pagpolisi tag sa mapulian. Hindi gid pagkalipatan nga dapat tinduan ni kalawan. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwala nga na-traffic to or na-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isagid ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanungnog na maghalong sa tanan nga tion. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag. Monitor na naka-tune in sa nga stereo kag nakalogin naman sa FB Live. Otay Benedicto, good afternoon. Naga-monitor sa may Victory na Heights Subdivision sa may Barangay Mansilingan. Hoy, kagawad Imbong Jo Campo. Gawad, good afternoon. Kagamay nga po, mandira kay Kapitan Vito sa may Barangay Maawa. Kamusta dira? Sa tanan nga taga Barangay Maawa. Kaya naga-monitor sa Aksyon Radio Bacolod, good afternoon sa inyong nga tanan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 5:44 na. Check nato ng aton nga patrol. Ato naman nga Navarra Patrol sa balik report ni Aksyon Zil Minardo. Kamustahon tabi mga ka-aksyon. Ano mga balita nga natipon sa ato nga mapatrol sa siniman nga mga tinion. Subong gali perte uso mga lights on, no? Sa nagalagaw sa may plaza, wala pa ko kakita ko yung design sa plaza. Wala pa ko to kalagaw ka na aksyonen, wala ka pa man. Mga dason-dason ng tapa, unahon to lang sila tanan. Nga maubos pa nila post ang pictures niya. Tapos ulihilan tayo. And for ano lang kita for observation and discovery, no? Kung ano tong itsura sa may plaza publika mga ka-aksyon. Ang taon to lang ikon tahom sa inigaran, black katahom. Ang inigaran nakitaan ko na ano lang sa videos, pero tahom sa inigaran nga mga lights on, no? Sa iba nga may area siguro I don't know if they were able to conduct the same thing. Ano mga eskwelahan diri sa Bacolod City do nagsugod na. Sa nga hapon sa may UNOR nagsugod na mga ka-aksyon ang lights on. I think the program is ongoing. Pero dugay-dugay siguro around 6 PM na official na nila nga itumpok dira ang ilang button para mas pasiga mga ka-aksyon na disenyo para mabatsagan gid ang simbolo kag essence ng Pasko, no? Sa area dira sang UNOR. Aksyon Radio Philippine Standard Time 5:46 na. I-check na ng report ni Aksyon Zil Minardo sa patrol. Action Reports, Afternoon Edition. Aksyon Zil, sa report please come in. Action dyan, kumalinas nga nagdasugod sinisang nga pagtungko na si Police Captain Apollo Vincent Pendon at sunod sa iya siniyakon dyan nagadamo na ang nagtradakpa sa kasubong manang accomplishment o sinisa nga Bacolod City Police Station 2 ang sinisa ilah na nga accomplishments o operations batok illegal nga droga action dyan. Now, which is sa subong mas din pasanyog pagini ang ilang kampanya no sang Bacolod City Police Office kag mas na ini ang sakop no sang Bacolod City Police Station 2 nga mga areas action dyan
sa diin suno kay Police Captain na Paul Vincent Pendon nagapahanumdum ini sa mga naga-engage liwat no nga mga anay preso sini action dyan angot sa illegal na droga ang naga-engage sinibalik na nagagamit kag nagabakal no nga kaya kinanglan action dyan kung ini sila ang maghalina sa presohan no formalo nila o kung insyaktohon ini ang pagbago sa ilang kabuhi action dyan no kay ti ang mga kapulisan sinadri kay Paul o kung sa kay Police Captain na Pindon action dyan wala sila nagauntat kagati mas stricto subong ang ila sini nga kampanya batok sinisang illegal nga droga action dyan no kay ti ang mga rason nga ni Perming nagakabatian nila kada operations no ang peer pressure sini action dyan ang una no ang peer pressure sa mga amigo sini sa nga anay preso which is man nag-interest sa mga illegal nga aktibidades ang ikaduwa nga rason action dyan no perme mabatian man sa kapulisan amo ang kapigadohon which is gid ini amo nga rason o kon nataliwas gid action dyan no para mag-interest illegal nga droga sa kay Police Captain Paul Vincent Pendon action dyan ang kabahin sinisang pahayag ni Police Captain Paul Vincent Pendon aton nga pamatian. Action Zil, nag-send, wala diguro sa aton? Action dyan. Okay. Alasin mo. Yes, action dyan. Sige, go ahead. Lagi ako. Ang peer pressure sa mga yan, amigo, kumpare, nagkatulog sila nga mag-engage niwa sa pagsuyok ng social media. Ikalawa, most of the one dyan. So, gusto nyo ganit, hindi yung talatibo na pamagi para makakita ka sa kaiwayan. Muna, ginalawat ko nga panagyan yung panawagan sila nga formal doon na kung once na dapat na gani kung bago na din sa matutuon kaya hindi atin na sa nara ng pagkakipon sakto yung paano mo na igawan iwasan so hindi naman na ako na nagpagpagan may damo na ng pamilya diba so muna ang pampanya po natin important mapapalad sa shopping siya po ng kumpanya na pagpapaligin ng program. Sundan nato nabatian ang pahayag ni Police Captain Paul Vincent Pendon. Balita gikan sa patrol, inis action ni Zil Minardo, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Reports, Afternoon Edition. Action John Diaz sa Action Reports, Afternoon Edition. Salamat gid sa report ni Action Zil Minardo sa patrol. Action Radio Province Standard Time, 5:50 na. Good afternoon dira kay Ma'am, sino to na nadulang ala niya? Thurs Vergara Sancho. Good afternoon gid. Kay Ma'am MJS Candido Hildor, good afternoon man sa naga-monitor dira. Inagi sa live streaming ng sila Transistor Radio. Mayang hapon sa inyo tanan mga ka-aksyon. Iba nagasinumbalik na mga ka-aksyon, temprano gapamakalas ang ila mismo nga mga balaklon. Pero ulat-ulaton tani kung ano ni mga presyo kay so far, updated report ang DTI mga ka-aksyon. Anyway, belated happy birthday sa amigo ko dagali sa may kabog bala kay Sir Jomar Flores. Birthday dumayo kuno kapon kay do ginlotuan gisa sang afritada. Dumayo sang ginloto siya sang migo ya. Migo ya Stain McGronfield. Ginlotuan sa sang afritada mo tuguro ang iyang handa sa iyang birthday kagapon. Sampat kito taning nga kombinasyon. Action Radio Province Standard Time na 5:51 na mga ka-aksyon diri sa aton nga pagpangalagada. Ang ibang mga balita, karon bantayan nyo sa Aksyon na Balita Evening Edition, Aksyon na Firing Line Ang bantayan nyo mga ka-aksyon, gabi na subong gina-check na tani, base may there are new developments regarding sining Maharlika Wealth Fund. Pero wala kita sang nagkakaigo pa nga tiyempo subong. Base tomorrow we'll be able to discuss further. Ano ginibilang MWF nga ginitawag mga ka-aksyon? Maharlika Investment
Fund. Tatlo ka mga terminolohiya, imay-mayo na natin base makatempo kita. Nagbase mga resource person nga may available to talk further regarding sa sila mismo makaaksyon nga panibagong nga development in terms of the legislative agenda sang Kongreso or sang Kamara makaaksyon. Iti ang pag-approve sinibo pero tikarasig. Matsaga mo just one simply a snap of a finger. It's already approved. Probably the process is just simply following the protocol. Pero kung dan taon naton base may pa sa ulihin nibla may endpoint ani nga daan nga ginplano na labi na if we try to look at it, it's not only a majority but super majority that is existing dala sa Kongreso or sa Kamara makaaksyon nga hapos para sa ila nga mapasar ang gusto nila mismo nga mga lagi kung pagsurundan diri sa Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:52 na makaaksyon sa aton nga pagpangalagad. Good afternoon dira kay Ma'am Jocelyn nga naga-monitor gid sa aton nga pagpangalagad sinigid lamang nga hapon. Ang Luzon ginpaidalom sa yellow alert status tubtob sini nga gabi. Siguro may mga security measures dikto nga ginapatuman mga kaakson, no? Amo na nga dogin under security sila yellow alert status. Gadamo kag nagasaka ang kaso sang COVID-19 so mga adlaw may nagtugang naman nga 7,731 ka mga new cases in Western Visayas yesterday. May 64 ka mga kaso mga kaakson. So, hindi kada magpabuyan-buyan, hindi kada makaaksyon magpanginwala kumpiyansa bla kay kadelikado sang panahon. Sige mga kaakson, diri sa aton nga pagpangalagad. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:53 na. Marabog nga salamat sa totalang mga kaakson nga nagupod sa aton nga pagmonitor kapag pangalagad. Diri sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Subong adlaw, Lunes kita, December 5, 2022. Salamat gid sa totalang nga mga listeners on air o kun online. Salamat man sa aton nga patutu ato Navarra Patrol Aksyon Zilminardo. Ano no ko sino nga piloto subong I think ko nakabalik na si Papang ko si aksyon ninyo. Salamat man sa aton nga news center Aksyon na Defensor Lisay. Diri naman sa Studio A sa ato naman nga master control sa ato technical side. Pudato na puwersa ni aksyon na Henry Espolgar, aksyon El Rey Dotilios, kag aksyon na JM Baikin. Tatlo sila sumunod man sa technical side ba. Salbay na sa Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon Daily Salazar and Aksyon Defensor Lisay. Kagaron sa Aksyon Firing Live with Aksyon Marlon Hinebea for more news, information, and commentaries. Sa kinaanda na naman ang inyo alagad sa kanginan Aksyon Jan Diaz nga nagasiling ang katapos ng media magaserbisyo sa inyo sa tion sa kalipay kasubo mano kun kabudlayan. Hindi na ang panghampang ang amon ang kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines, peace to the whole world. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.